nga ipakita ang anuman nga ikaayong lawas bangod ang bilog nga Pilipinas nagadipindi sa presidente sang pungsod Pilipinas. Kinahanglan mangin transparent, kinahanglan ang tanan-tanan sa pungsod Pilipinas makahibalo sang matuod-tuod nga kahimtangan sang ikaayong lawas sang presidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:43 na. Good morning, anay. Sa aton sini mga plantador, kamusta? Ang pandemic subong gay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Madayong Action Radio. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 morning. Kamusta na ang siyudad sang Bacolod? Oy, sugod ang ginapanawagan nga dapat magpabilin sa puluyan para hindi malatnan balatian. Kamusta mga dalanon sa siyudad sa Bacolod? Kamusta mga establishmento komersyal? Kamusta mga merkado? Kamusta ang pila naton ka mga kauturan? Padayon kamo nagalagaw, padayon ang pasaway sa likod sang paanda, mapat kaadlaw nga dapat magtiner sa inyo puluyan. Aber, ang patrol nagalagulad subong idulong nila sa aton ang sitwasyon sang dakbanwa sang Bacolod kag ang pila kanagapanguna nga balita sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning.
Good morning, Action Fred. Happy Friday sa atong tanano. Kagati aga pa naglambiyong ang patrol sa palibot ng syudad sa Bacolod. Initially kahapon, Action Fred, nabato naton ang impormasyon gikan sa kapulisan nga may ipahamtang silang more or less 27 tanan ka mga check-up points diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. So ginimo naton aga pa kita, Action Fred, nagtiyog-tiyog kaging kadtuan ang mga the usual bala nga ginabutangan nila check-up points kung madugduman mo during the ECQ days diri sa syudad sang Bacolod. Pero do subong, Action Fred, wala pa sang may mga napahamta kami ara man gid wala sang tawo kaangay diri sa may Helvetia wala, Action Fred, ulunhan gamay sang Lopez East may ara sang canopy gasiga man ang suga ugaling kay wala man sang kapulisan o force multipliers ngayari dire nagabantay. Pero sa iban nga mga check-up points nga masabi ginabutangan kung may ara sang pagbag-o nga quarantine mode sa syudad, wala pa sa gihapon, Action Fred. Kay we all know na una ni base sa EO 55 may ara, Action Fred, sang dala ni ang mga checkpoints sa under sa EO ni Mayor Bing. Pero late night kagabi, Action Fred, may mga may mga clarifications naman nga naginuwa kag may mga amo pa ng subject for confirmation karon kay late night na nabaton nga wala gid kuno, Action Fred, bala na aprobahan sang National IATF initially. Pero nakigangot man kita bisan gabi na sa lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod kag nagpalayag nga ipatuman sa gihapon ang Executive Order number 55 angot sa mass testing umpisa subong adlaw August 28 tubtub buwas nga adlaw 29 kag ang time out weekend sa syudad sang Bacolod Agosto 28 tubtub 31. Wala pa nakapagwa si Mayor Bing sang pinaka-latest nga statement angot man sa pagpatigayon sang aktibidad kag most probably kuno, Action Fred, magapagwa sang panibagong EO. We don't know kung magapagwa man gid initially lang na sang bago nga EO man si Mayor Bing for clarification. Actually din, Action Fred, ang buot silingon ining karon executive order sang alkalde pila sini wala ginaprubahan sang IATF. correct, Action Fred. Amo nang initially nato na nabaton. Kaya late night na kagabi, hindi ta makontak kita nga ng mga opisyales. Pero nagpagwa mismo sang clarification ang City of Bacolod ni Action Fred nga dayon niya ang 2 days mass testing. After sinakon, Action Fred, sang 28-29, ang butang sa provisions ng EO 55, ang mga city officials ang magapatigayon sang assessment sang proyekto nga no time out, no movement program pagkatapos sang mass testing. Amo na initially, Action Fred, ang inpagwa nila. So 28-29 maday ang mass testing. After sina may assessment ang aton nga city officials kung ano naman, Action Fred, ang matabo. So most probably kung mag-issue gidman sa panibag-o nga EO, base dira naman, Action Fred, ilakip ang panibag-o naman nga mga guidelines. Pero anyways, Action Fred, sa gihapon dapat amo ni oras damo na sa mga di pasahero nga salakyan ang nagabiyahe diri sa palibot sang syudad. Kabalo naman kita nga nagabal si Vice Mayor kahapon nga ining implementasyon do kaangay kun, Action Fred, sang ECQ o kun enhanced community quarantine, pero ang kinalain lang ginpahanugutan sa idalon sang EO ni Mayor Bing nga makabiyahe ang pasahero nga salakyan provided nga mayara sila sang franchise gikan sa LTFRB. Pero kagapon nagpabutsyag naman sa sentimento ang pila ka mga sektor, Action Fred, especially ang aton nga transport, nga hindi sila magbiyahe bangod nga hindi kabawi kuno, Action Fred, no? Kaya pila lang man na makagwa. That's why nga subong damo kita, Action Fred, mga kaaksyon nakita nga nagalakat sa dalan amat-amat na kahit ang mga empleyado panugutan lang, Action Fred, mo pwede lang man niya katrabaho galing. Ang problema naman kay wala biyahe ang jeep, iban wala naman sila sa sakyan. So damo kita nakita nga nagahulat sa dalan, damo man sa mga nagamat-amat na lakat, Action Fred, sa sini nga mga inoras. Pero kagapon, pares kagapon, Action Fred, ang merkado ang tatlo ka mayor nga merkado po perte kapuno-puno, Action Fred, damo kayo sang tawo
Bangod nga ti nahadlok ang iban na ti sinuman din mahadlok magutom Action Fred no. Ti amo na nga nagdamo ang tao sa mga merkado kay nagapreparar sila. Sang apat kaadlaw ining initially nga lockdown. Action Eden. Yes, Action Ang Fred. panawag na nila panic buying. Yes, Pero correct. ang naga-panic buying ang may kwarta lang. Ang imol ga-panic lang wala gid buying. Correct, Action Fred. Pero kagapon, based sa report ni Action John Diaz, paglibot niya sa patrol, lumahambal ka mo nga, ay, ang taga Bacolod, gali do damo, gali ang mga taga Bacolod, may kwarta, Action Fred. Mo kay puno ang merkado, nilulubre, triple ang plastic ng mga dala nila. Kay ti whether you like it or not, Action Fred, kinahanglan sang tao magkaon ti butang ta abi. Gabakala sila gin-budget na daan nila nga for sa kadlaw isa man ka kilo, 3 na kakananay. Ti pang-4 ka adlaw makabakal sila 4 ka kilo. Kasi may ang iban may bilin pa man gurong sap or ano man. Kaya kat dugay naman tong sap. Pero anyway, Section Fred. May ginanegosyo kapon yes, Porte correct. negosyo kapon. Bisan traffic kapon hindi bintidian. Oo, correct, Action Fred. Kiti mayo negosyo kagapon ubos ang ila sini nga mga baligya kay subong adlaw sirado man sila. 3 ka adlaw sirado, Action Fred. Ang aton nga mga merkado diri sa palibot ng syudad sang Bacolod. So bantayan ta na karon, Action Fred ang mga development kag update man gikan sa aton nga mga city officials. Para sa complete nga management sa inyo nga liver detox mag-DTX Isalit sa patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Kinanglan iklaro ini, no? Para nga hindi man magsalangisag ang aton pumuluyo dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Kung ano ang bag-o nga imando sang IT pagwaon tamas temprano, no? Ang mas testing ara, ang biyahe wala. Ginatugutan magbiyahe, ang question wala ka pasayro. Kung may pasayro man, kulbaan ng driver. Kaya ang kargahon nila, dalon to sa mas testing niya ba si Maris Gracia ang driver. Porte ini, no? Sinumaganay ang pila ka mga isyo diri sa syudad sa Bacolod. I hope ma-plansa ini kag maklaro karon nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01. Ang importante iya nga makapakonsulta kamo libre. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radio.
inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa sa Kapitolyo, specimen collection bot gindunar sang DOST kag TUP sa gobyerno probinsyal para gamiton sa mass testing. Balita Kapitolyo. Detalye upod di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May duha ka mga specimen collection booth ang gin-donar sa Department of Science and Technology, Regional Office 6, kag Technological University of the Philippines sa Visayas sa gobyerno probinsyal. Inagod to nga magamit sa pagpatigaw sa mass testing kadungan sa ginatuwag nga time out weekend nga mag-umpisa subong adlaw tubtob Agosto 31. Ang pag-turnover gin patigayon sa tubang sa nga provincial Capitol building sa presensya ni Governor Bong Lacson. Ini ang kabahin man sa pagpaninguha sa nga DOST kag TUPV nga mahatagan sa nga proteksyon ang mga healthcare workers kag pagasuporta man sa kampanya sa nga provincial government batok sa worldwide pandemic. Sa turnover ceremony, araman ang presensya ni Dr. Emeline Flores, ang Assistant Regional Director for Technical Operations sa nga DOST Region 6 kag TUPV Campus Director nga si Eric Maluoy. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hiraboya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:09 na. Dugangan ta mga balita ka mga isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19.
para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Time las 5:17 na sa panahon sang pandemic subong ang krisis pangkalibutan.
kaaksyon gihimo ng WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Philippine Standard Time, las 5:18 na. Sige gyapon ang dipinsa sa Malacañang nya si Presidente Rodrigo Duterte nagapabilin nga maayong panglawason bangod ginsunod niya ang advice niya doktor nagligad pa nga mga tinuig nga indi na mag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Amo naman ini ang arangkada sa Malacañang kapon. Si Presidential Spokesperson Harry Roque silinya si Duterte sang mayor pa na siya sang Davao. Sa magsiling ang doktor saya untat ka na inom sa makahulubog na ilimnon. Kaya ang balatian mo base kung magdevelop sa kanser. Te bangod siling ni Roque kay namate ang presidente sa advice sa niya doktor naguntat sa inom. Karon maayo na ang iya ikaayong lawas. Clean living na si Presidente Rodrigo Duterte kung pamatian naton ang spokesman niya nga si Harry Roque. No smoking, no drinking. Puerte, no? Amon ayang dipinsa, amon aya ang gusto nga spokesman. Dipinsa halin dapadapa, pakadto sa ulo. Silinya, ang Presidente, sa edad nga mga 75 anyos, puerte ang ikaayong lawas. Nya kag ining claim na binutig nga mga fake news nga naglupad pa Singapore para magpabulong wala ina sang kamaturan. Galiman. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:20. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang kamangitan palamating. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe,
Radio. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita naton sa City Hall, una nga batch ang military health worker nga magabulig sa Bacolod, magaabot subong nga adlaw. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayong aga Aksyon Fred, mag-aabot diri sa may syudad sa Bacolod ang unang batch sa mga military health workers nga magabulig sa kampanya kontra COVID-19 diri sa may syudad subong adlaw Biyernes. Sunod kay Presidential Assistant for the Visayas Michael Lloyd Dino, mag-aabot na ang bulig sa madaling panahon kag mayara sang military health workers, military doctors ug nurses ang mag-aabot subong nga adlaw. Sunod kay Dino, duha ka teams ang mag-augment sa Bacolod kag ang unang nga batch ang ginalakipan sang 12 ka mga military health workers. Nagpasalamat ang Action Fred si Mayor Bing Nadia kay Presidente Rodrigo Duterte kasunod nga matapos ang pila ka oras nga nag-appeal or nagpangayo sang bulig, gilayon nga nagpakig-angot sa iya si Senador Bongo nga nagpabalo nga mag-abot sa syudad ang mga top level officials nga amuman ang nagbulig sa COVID-19 fight sa Cebu City. Nabatian si Presidential Assistant for the Visayas Michael Lloyd Dino.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33. Wala magwa ang tingog ya. Ano ay han ang mensahe ya? Karon na, dugay-dugay, ibalik tayo na, base kung may ara matuod mensahe, ang mga bisita naton dire sa siyudad sang Bacolod. Pero temporaryo magabalik kami. Unahon tanayo ang 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalad, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan. Kapgo nga nagbuno sa iya upod sa sulod sang detachment sa Manapla, ginpasakaan na sa kaso. Si Aksyon Brian Morden may report. May nga-aksyon na Fred, gimpasakana sang kaso ang Civilian Armed Forces Geographical Unit o CONCAFGO matapos sa ginbuno sining iya kaupod man sang nagligad nga adlaw dira sa may ining detachment na nahamtang sa barangay Pablo Banwa sang Manapla. So diri kay Police Captain Jenick Bermudez, kaso nga homicide ini aksyon na Fred ang atubang karon ni Noel Garcia matapos nga ginpatay sini si Joseph Claro. Dugang ni Bermudez, wala gid man sa madalom nga rason ang pagbuno sang suspensado sa biktima kundi napikon gid lamang ini sa sunlog-sunlog action Fred. Wala man na pamatud-an nga nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon sa natabo ang insidente. Madumdumang ining suspect action Fred nagsungka man gilayon matapos na komiter ang krimen. Gi-inquest na siya kagapon ang suspect dito sa Provincial Prosecutor's Office. Kag nakakuha na sa resolution, bali homicide ang nag-file nga kaso, nag-hold siya sa homicide. Inang balita, ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mga blatter entry, pagkatapos ini. Ako po si Dr. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, patay ang subjects ng buy-bust operation nga ginpatigan sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa Purok Florenceville, Barangay Panucoy, Syudad sa Bacolod matapos kinaligar nagbapos sa mga kapulisan. Ang napatay ang ginkilala kay Jose Torrete, 43 anyos ang edad, kag residente sang Rosario Heights Subdivision, Barangay Taculing, Syudad sa Bacolod. Apang temporaryo nga nagatiner sa lugar kundiin ginpatigayon ining buy-bust operation. Tisuro kay BCPO CDU Head Police Captain Leo Estopa, nagpatigayan sila sang buy-bust kag nagbaklanay Action Fred sang illegal nga droga. Ang mahimo na kilalaan ni Torrete nga pulis ang iya sini nga katransaksyon. Pahayag ni Estopa, naggabot sang armas luthang si Torrete sa iya nga kwarta sa iya kag ginpalukpan ang police pusher buyer. Nagbalo sang luthang ang kapulisan kag naglawig sang masobra 2 ka minutos ang pagnayluhanay sang lupok. Dead on the spot si Torrete matapos makaangkon sang kapilasan sa iya nga lawas kag nakuha man ang kalibre 38 revolver nga armas luthang sa crime scene. Si Torrete ang ginakabig sang mga kapulisan nga high value individual kung illegal nga droga ang paghahambalan. Arestado naman ang 7 ka mga kalalakian nga naaktuhan nga yara sa lugar sa operasyon, samtang nakapalagyo naman ang isa. Na-recover sa buy-bust operation ang ginasuspetsohan Shabu nga ginabulubanta nagabugat sang 55 gramos kag may estimated market value nga 375,000 pesos kag iban pa nga buy-bust money. Action Eden. Action Fred. Ining 7 nga nadakpan upod sa itong napatay? Yes, correct. Action Fred. Wala pa na-identify kung himo na nagapatsasyon lang sila o kung grupo gini sila Action Fred no. Pero tayong 7 ni karon ang priso sa custodial facilities ng Police Station number 8 para naman sa nagakaigo nga disposisyon. Sa ato naman nagaka-aksyon, kay balo ko mabalaan siningay panahon, importante man ang ikaing lawas. Agad balikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan.
diri sa bahin sang Barangay Madalagan, dirigid sa may check-up point. Kundiin may isa ka aksidente nga natabo, Action Fred. Nga motorsiklo ini siya, ari naman ang rescuers naton. Nagaman na sa motorsiklo, naigo siya, Action Fred, initially nakita naton sa barrier nga ginpahamtang diri sa bahin sa Barangay Mandalagan sa check-up point kid Action Fred. Para karon sa dugang update, kay nakita ta conscious maning driver sa motorsiklo. Ibaloan na lang sa iban News and Public Affairs program sa Action Radio Bacolod. Balita rin sa patrol ang ka-action niyo, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang Time, pangot kita sa takna lasay, standby na. Sa aton aksyon, Balitang Bayan, numero 1, nga magaduloong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.